Manamit nga kutsinta nga masami ginahanda sa tigkaralag hibaloon kung paano lutuon. Ini gitutukan ni Darrell Marie Sarmiento. Ang tigkalalag, hindi lang tion sa pagdumdum sa aton mga pinalangga nga nagtariwan. Para sa kadamaan, tion man ini nga ang mga tradisyonal nga kakanin, ang aton naman diwat matilawan. November, ang mga tagkaralag, may hara man na. Sa panakot nga harina, tubig, liya kag kalamay, ang paborito nga kutsinta sa mga Pinoy, abot kamay mo na. 10 minutos lang nga pagsimpon sang tanan nga panakot. Tubig mo lang na harina, kalamay, liya. Tapos? Amo man na steam mo. I-mix mo tanan nga magipino sa pag amo pag-steam mo. Pagkatapos ng 20 minutos nga pag-steam, sarang na makaon ang paborito nga kutsinta. Upod kay Hans Desierto, Darrell Marie Sarmiento, One Western Visayas.